Sa cellphone, siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpihan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo! Orasan nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos na kaligad stat na nga alas 11 sa aga. Welcome mga Pinas pagpalagad sa Platunturan Bombo Hanay sa Udto pa nga Sabado edisyon sa Platunturan petsa 23 sa bulan sa Oktubre. Kamusta na kamo welcome? Mayong ugto, mayong aga sa aton masuk sa aton sinimatag plamati sa aton mga kabombo sa 61 kamakabarangayan sa syudad sa Bacolod. Of course, mga nagatutok na karon nga ang mga tagpulamati nato na mga kabombo naton sa mga banwa kag syudad sa kabuusan sa aton sininga probinsya. Kamusta na aton sininga mga mangumaz sa kabukiran, mga mangisda naton niya sa kalalawran. Kamusta inyo sininga Sabado? Welcome diri pagpalagan siya Platuntunan Bombo Hanay sa Ugto, of course sa mga Negrosano nato Bacolod doon nga nakatutok karon sa ato sining FB Live. Doon sila nga bahin nyo sa Pilipinas, tinga bahin sa kalibutan. Makit-ana nila, mabatian natin magpangalagan sining Ugto sa inyo Platuntunan Bombo Hanay sa Ugto. Ay, yung aton nga mga driver karon nga nakatutok na sining matinion, aton dalanon sa palibot ya sa sulod sa Bacolod. May mga porson kita nga mabasa-basa bugo sining pagtupa sang mga pagpanalitik kag pag-ulan siniya ngaga. Sa Intiplano pas ngaga do karami simpo subong nagulugto do nagulugalom nagtupa ang ulan. Kamusta ng baligyanay sa aton siniya nga mga kauturan sa aton sining mga merkado publiko. Tisubong mga tinon, iba niya naghimbos na panyaga, iba natapos sa panyaga, iban galuto pa panyaga, ang iba nato makuturan may general, harap payaw, naghingagaw pa pamalaklon sa mga merkado, lulutoon pa panyaga sa tagsa ka mga panimaray. Of course, mga guard on duty naton, harap pa karon sila tagsa ka mga pwesto, mga security guard nato nga nakatutok na sinitiyon, de kamusta ang inyo dirang area of responsibility? Welcome na diri pagpanagan siya Platuntunan Bombo Hanay sa Ugto. Ko po yung tagsa diri ka Sabado sa Ugto Bombo Dennis Rubica. Nung mga balita ang aton pagdamod sa mga nagapauna nga mga balita lokal, ang buho dito sa dala no sa may barangay Tangob nga madugay na nga wala makayo, ginreklamo karon niya sa isa ka residente. Delikado nga buhos dala basi maburahog ikaw wala. Samtang dugang nga mga balita lokal bilon ta karon ang pinaka-latest nga development to dumaya suligan nga sa balog dala ting reklamo ko ng problema sining paghaboy sa hospital waste dito sa may Purok Tumpok barangay Blumentritt Banwa sa Murcia. Kahapon daw may gipitagayon nga dialogo ang lokal nga kapangluhan niya sang Banwa sang Murcia upod sa Tiglawas na sa Sabit ng Hospital boto na karon na kay punong barangay Olvido kay punong barangay Ronald Olvido kung ano to ang mga nestoryahan sa sining nasambit yang dialogo. Kaya 28 ka mga soldado sang 62nd Infantry Battalion ginatagaan sa nga pasdingog matapos nga nadakpan na ginatudlo ginakabig nga notorious hitman sa New People's Army dito sa may Negros Oriental. Kaya subong matinion isa ka karaban sa mga supporter ni BP Lenny ang nagipatagayan karon niya sa palibot sang syudad sang Bacolod. Ni Vice President Robredo magapadulong diri sa Negros kag sa Bacolod sa maabot nga Nobyembre 5. Sa mga balita nasyonal, mga barko sa China
sa gihapon makitaan sa mga baybayon sa West Philippine Sea. Ini suno sa konsuno sa pahayag sa iya ka American think tank ining AMTI, Center for Strategic and International Studies. Ara na sa mga pulo panago sa pilaya ka mga Luisla, pulo patupling nasakpan gyapon sa baybayon na sang West Philippine Sea. Samtang Phibox nagka-record sang dugang 55 ka mga volcanic quakes no gikan niya sa Bulkan Taal. Kag ibalon ta man ni karon duwa ka mga low pressure area ang ginabantayan karon niya sa Pagasa, diya sa area sa Visayas kag Mindanao, na o kunara na karon sa ato sa Philippine Area of Responsibility. Kag sa balita nato gikan sa luwasang pungsod, senior Al-Qaeda leader patay sa drone strike sa Amerika dito sa pungsod Syria. Na mga balita nga ito ni may balita nga agan pa-agahan aton pagtamod sa ito pagpalagad siya platuntunan na Bombo Hanay Saudo. 24 minutos na naklabay, stop na ang alas 11 sang gamang kaminan. Di kita na yung magkaminan unahon natin yung pinaka-importante natin ng mga helikopter na. Antes natin ko na pinaka-latest nga weather report na sa Pag-asa ning duwag ka mga low pressure area. Di kita na yung sa atin si Padayon isang tulog na lang kaminan. Buwas na ato na opisyal na paglunsar sa ato siniyang another promo naman sa piyak sa pandemya nga itong ginabatsa gapon sa Bugos sa Pungsod, sa Bugos ng Kalibutan, kaupo yung gapon diri ang Bombo Radio Philippines wala naguntat sa pagpatagay ng tatlog ka mga nationwide promos na agad nga makabulig sa adlaw-adlaw nga pagpangabuhi ninyo. Adlaw-adlaw ato po panagtag sa papremyo diya sa 1 to Panalo Part 20 promo sa buwasas na aton opisyal na aton nagilunsar aton sining promo. 1 to Panalo Part 20 promo makabina adlaw-adlaw o araw-araw baldi-balding papremyo na may kasiyahan pa no butsingon adlaw malipayon ang aton sining mga lucky entry sinders no kung magabutan kamo gabutan nyo sa entry magadaog kamo sa aton sini papremyo adlaw-adlaw may tatlo kita ka mga winners nga pagalawagon Lunes, Tob-Tob, Biyernes. Buti sa isang semana, sa 5 kadlaw, 15 ka mga winners ang aton nga pagatagaan sang premyo. No? Ano mabatong nga premyo sa aton sining daily winners diri sa 1 to Panalo Part 20 promo? Of course, aring cash kag ang groceries. No? May cash ka mga mabaton, 500 pesos plus grocery item or gift pack nga nagabalor sang 650 pesos. No? So, kabilugan yung premium ng mga baton is 1,150 pesos tanan. No? Balor. So, dako na nga bulig. Sa isa nyo kadlaw nga kinlanon, may 500 pesos ka mo, may pinutos pa ka mo regalo, may grocery item ka mo nga balor 650 pesos. So, dako-dako na ini. Ang sinaton, dako gig nga bulig no? Para sa inyo adlaw-adlaw nga mga kinahanlanon. So, aton malawagan nga winner, tag sa kadlaw, meron na kabo sa anom ka oras mag-claim sa iyo sining padya, sa pag-claim sa inyo sining premyo. So, dako gyapon tsansa nyo nga mag-claim gini nyo sining premyo bisan out of town pa kamo makabina kahit 6 hours. No? Dako na nga time nga palugit para sa inyo sa pagkadto diri sa atong studio sa pag-claim sang inyo sining nga pa-premyo. So, adlaw-adlaw, sa nato na Lunes ug Biyernes, may tatlo kita ka mga winner tag sa kadlaw nga pagalawagon. Amo na mga pa-premyo naton adlaw-adlaw. Nationwide sa sulod sang pito ka simana. No? Ang ato niya promo nationwide niya sa mga lugar, 24 ka mga lugar sa pungsod ng mga stasyon sa Bombo Radio kag Star FM. No? Sa adlaw lang na pa-premium at sulod sa pito ka simana, minilyon ka pesos na nga balor sa pagpamadya aton nga igapanagtag plus aton pa milyon of pesos pagid nga padya nga aton na isa buwag sa mabot aton nga grand draw no sa maabot na ina nga timing gid no adlaw sang Pasko Disyembre 25 ti makuha gid malipayon gid ang Pasko no sa aton sining
winner no, sa ato sini grand draw. Bangod atong grand prize sa ato sini grand draw, 1 million pesos cash. Sino yan ang mapalaron? Di naman na matupa ang 1 milyon sa maabot nga bulan sa Disyembre. Di ito mapaktan. No? Importante lang, hulog ka mo, kapadala ka mo sa entry, kaya base isa ka mo sa aton winner or base ikaw aton sini masunod nga milyonaryo mga kaibigan. Sa Bombo Radio Philippines, no, sa malawig na mga promos naton, kadamo na kita sa mga milyonaryo. Malaba na ang listahan ta sa Millionaires Club, no, sa Bombo Radio Philippines. Itugangan ta pa ni, sa maabot nga Disyembre para sa ato si 1 million pesos cash nga grand prize sa ato sini grand draw. Magluwas sa ato sini 1 million nga grand prize. Meron pa kita nga iga panagtag per region naman, may tag 50,000 pesos kita nga igatagtag sa apat karyon, Luzon, Visayas, Mindanao kag National Capital Region. But sino may apat pagid kita na katag 50,000 nga pagabuyan sa bobot aton nga grand draw kag ang aton nga guaranteed price per area. But sino kada lugar may station sa Bombo Radio kag Star FM may tatlo pagid iya nga magadaog sang cash prize man. Third prize 5,000 pesos. Second prize, 10,000 pesos cash. Kag first prize, 15,000 pesos cash mga kaibigan. Amo na kadalag ko sa mga papremyo nato nga panagtag sa maabot nato niya nga grand draw. So para makapasakop, para makangkon sang sining grasya, sa ato sining Wanto Panalo Part 20 promo, balde-balding papremyo na, araw-araw balde-balding papremyo, may kasiyahan pa, no? Siyempre magpadala maghulog sang inyo sining mga entries, no? Amat-amat na, pangita, procure, secure, sa makinanon nga mga proof of purchase. Kaya nga isang Alfonso Brande, no? Ti bakala ka mo, available ini sa mga kwanyo, suki nyo nga mga grocery stores, sa mga tiyanggi-tiyanggi dira sa inyo sinikapurukan kagabaranggayan, anada Alfonso Brande. Subong man ang Rexona deodorant, no, sa mga lamaharon taniya, no? Hindi paghaboy dang puto sa sachet o suludlan man sa Rexona deodorant ay pwede nyo magamit nga proof of purchase. Of course, nagabakal sang produkto sang orokan, aradang sticker, aradang coupon nga pwede nyo magamit nga proof of purchase. Kag ang produkto sang Silver Swan, pang pasabor, pang pagana, pang panamit sa ato linuto sa atong tagsak ka mga panimalay, no? Damo na nagabakal, no? Ibang garo damo gani go na support ni nga mga puto sa share label sang Silver Swan products. Kag subo man ari man diri ang panyawan, no? Mga kwanta ni mga madugay ni nga nagasporta sa ato sini promo. Kag of course sa inyo sini nga mga sa inyo sini mga transaksyon nga ginapatigayon sa mga sangasang R40 Pawn Shop and Jewelry, arada may coupon kamo mo bataw nga libre nga pwede ninyo magamit as proof of purchase mga kaibigan. So mga aton nga mga produkto, serbisyo nga pwede ninyo magamit nga proof of purchase sa ato sini Wanto Panalo Part 20 promo. Bakalawig na gali, no? Wanto Panalo to 20 years yan ang nag-exist. Mga kaibigan, so damo na nga milyonaryo ang nahimo. Hindi lang yan mo ng promo naton sa Bombo Radio Philippines, may duwa pagkikita ka mga promo. Ti damo na kita sa milyonaryo nga nahimo mga kaibigan. Nationwide, kapin 6 milyones pesos nga balor sang pagpamadya ang ato naman igapanabwag sa mabot naton nga pagsugod sa aton sining daily draws. Sa ato si Wanto Panalo Part 20 promo mga kaibigan. So antes ka mo makalabot sa atong grand draw, di ka mo anay sa atong daily draws, no? So tuduhan nyo dihaboy, tuduhan nyo hulog, tuduhan nyo padala sa inyo mga entry, mga kaibigan, no? Kay tanan nyo nga mga entries nga ginahulog dire, from week 1 to week 7 nga support ina, kag amo nang ginagamit dinadugangan pag ina sa mga entry nyo para sa aton sinigrando. Nasupton to na o kayon balos kayo nato na sa mabot naton nga grand draw. So kung damo na kami nahulog nga ma-entry
from week 1 to week 7, bukuan na kamo niya, bintahan na advantage na para sa inyo, para sa mabot naton nga grand draw. Kaya ti number 1, ti kuno nga sikrito, the more entry you send, the bigger of chances of winning. Dako chance na magdaog kung damo kamo entry nga padala mga kaibinan. So muna, iskrito, tuduhin nyo padala nga daan. Pag sa adlaw sang before sa ato si Grando, dugangi pag ninyo entry. No? Kay mo pag inang sikrito nyo, dako chance na magdaog sa ato. Dalag ko nga mga cash prizes sa aton siniya nga Grando. So, one to panalo part part 20 promo mga kaibinan. So, di kita na sa atong Grand Draw. Buwasa sin nato pamatik mo sa Good Morning Philippines program. Kaya ito na opisyal na gilunchar. Balaan nyo da mga mechanics ta kung paano ko mag anong imuon nyo sa sini mga purchase na ton. Kag kung di inyo ipanghulog inyo sini mga entries para sa aton sini preparasyon week 1 sa aton sini nga promo. Week 1, una nga simana sa pagpanagtag naton sang pamadya adlaw mga kaibinan. So pangita na amat-amat na, tipo na para makauna sa inangan makauna ang kon sa aton sini premyo diri sa Want to Panalo part 20 promo mga kaibinan. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligan sa takna nga alas 11 sa aga mga kaibinan. This time guro kuhaan na bombolit sang pag-asa, no? Kaya may duwa kita kron ka mga kuhaan, mga low pressure area ang ginabantayan. Ining duwa ka mga low pressure area rin sa aton niya Philippine Area of Responsibility mo. Sa may Mindanao kag this area sa Visayas, no? Ining duwa ka mga low pressure. Niko base ining mga pag-ulan-ulan nato no batyaga no basi isa ni sa mga epekto sang low pressure na or intertropical convergence zone no ibalon tani karon sa ato sa pag-asa para buka tagay no kay ining duwa ka mga low pressure sa lingkod ari ni sa Mindanao kag area sang Visayas pero low pressure pa man ni pag nabatayan kay base bala mag-develop into tropical depression base mangin isa sa bagyo ti mo na tayan ta basta siling kada nga bagyo ti siyempre number 1 ta nga tutok ang mga pagbaha mga flash flood kag ang mga landslide kung may arag kita sa mga pag-ulan nga tuga sa mga weather disturbance sinenta ni low pressure area ni pag sa kundo madalapit-lapit ka sa low pressure area ang ulan di mo nahamak mo mga kaibanan nga siling naton ginatulaan sa flash flood no kasi may mga gulpiada nga pagdaludo sang tubig sa atong subaan kita mo may mga sininte ko sa kita nga nagkakalumos no nagkaabtan blasing daludo sa mga kasubaan naton kasi nagakalumos nagakalamatay kasi nito kasi gasalig kita nga ulan-ulan man na way man ta bagyo way ta kabalo gali ang buo sa ulan sa bukid terrible ti bawo ko naman nga ti bukid nato subong niya hindi na prosong una nga may kasangkol piya nga mag biskan baskog ang ulan niya sa bukid naton bangod sa una si kinabuon pa naton sa dalag kong puno sing kahoy. So, gamay lang nga porsyon sing tubig ulan niya ang madaludo sa suba na ton. Kaya damo pa sa puno kahoy nga nagasuyop sang madamo nga tubig ulan. Subong niya kay jutay na lang. Jutay na mga dalagko na itong kahoy. May mga puno makita sa kahoy at gagmay pa. Pila pala niya ka gamay pala nga bulyom yung sang tubig ulan na lang masalupsop nila. Umang kasi tingala ka nga kagulpiada kadako sang bulyom sang tubig sa aton mga suba. Ito na, way nakatabo. Kasi na, nga balbal sang ulan sa bukid, hindi kaya kita sing dalagko, gidyang gulpiada nga pag dalodo sang tubig sa mga major river na ton. Subong niya, ulanan ka na sa bukid, 2 ka oras, tingala ka lang gulpiada lang, dalodo ng dako bulyom sang tubig. Kaya muna, wala na sa dalagko, nga puno sing kahoy, nga nagasuyop, sang tubig ulan. Tanan na abubuya
makadto gina sa mga suba, mailig pa idalom. Muna tingala ka mga 2 ka oras ang balbal sa ulan sa bukid. Taas ng tubig sa suba. Gadal-udo ng dakong abulyom. So, una, hindi kinakita mo na. Kasi hindi ko tinigtop lang sa babaw sa bukid, ginasuyop na sa dalag ko nga puno sa kahoy. Hindi niya kalabot ni sa ubos. Ubos na siya suyop. Di galing kaway na sa gasuyop nga puno sa kahoy, kay wala na sa puno sa kahoy nga dalag ko. Muna nga tanan nga tubig, ilig sa suba, dalo-do paidalom mga kaibigan. Manang sa bulawod live la. Kaya sila nga tonti mabutang kita sa peligro. Amo na silita basta may mga weather disturbance ta aligmat gid, kita nga mga kauturan, mga nag-stars, kilid subak, kilid pangpang, sa mga lagyan sa tubig, sa mga ginakabing landslide prone areas. Sa una ganit, di ba sa ato, no? Sa Banwa, San Salvador, Benedicto, going ka San Carlos, subong niya may mga pagbunog lang sa ulan niya, may mga katabo ng landslide, may nakatipag na ng mga duta, may nagkatipag ng mga bato, nga nagatugasing hamper sa atong trapiko. So, naway na. Kita mo na ba Salvador, Benedicto, subuya hawa na. May mga resort na sa pangkilid sa highway. Sa una, mga dragko para mga puno sa kahoy. Nga nagabulig pugong sang soil erosion, nagabulig pa na nga maintak ang mga duta dira. Di kasi mong way na dragko sa puno sa kahoy, way nagamot dira nga naghugot sila. Ulanan ka 2 ka oras, nagakamudmud. May mga landslide nga nagakatabo mga kaibigan. Munang resulta, sing kalbo na to niya nga kabukiran mga kaibigan. So ining 2 ka mga low pressure area, dito na sa may area sa Tacloban, kag subong man sa area iya sang Mindanao, especially sa may area sang Zamboanga, del Norte, mga kaibigan po, layo pa niya. Proti, sinito na rin ni sa sulod sa Philippine Area of Responsibility. Amo ni gurong dito yung area, Timol Olanon, tamot na sa Palawan kag sa Visayas, do mga ning Olanon na to, Chimpo, pagbaluwatsag na to sa mga pagtupa sa ulan, ti do ipikto ni sa gapon sa ITCZ, Intertropical Convergence Zone, mga kaibanan. Muna ko siya ginasing temprano pas nga agad o gainit pang kalibutan, gasilak pa siya ring araw, pagkalugto, naggalom ka tupa na ang ulan, mga kaibanan. Munang ginamonitor gid sa pag-asa kron, in 2 ka mga low pressure area, dahil sa ato sining Philippine Area of Responsibility. Dahil lang ganda, tigod-tigara na ito sining pag-asa na kung ito pinaka-latest nila pag-monitor. Sining 2 ka mga LPA. Last nagliga ito, si Bagyo Maringto, kag si Bagyo Nando, 2 man to sila. Ara sa Philippine Area of Responsibility, galing niya si Nando to, doging suyop to ni Maring. Tribling ulan to sa area sang Luzon, especially ito sa area sang Ilocos, Baguio, itong area northern most parts ng Luzon. Kita mo itong mga pagbaha dito, bakod sa mga pag-ulan, may mga nagtuga gani asing damages sa pananom, kag may mga natuga pa nga mga pagpatay, kay may mga landslide nga mga nagaluntad rito iya sa northern part sang Luzon, bakod sa Bagyo nga sa maring sili ko yung 2 ka mga low pressure blast ko basi mag-isa naman kag mangin severe tropical storm, tibalantayan ito naman kung diin naman siya maagi, nga bahin niya sa pungsod Pilipinas, kaya as of kay nasing aga, sa bagay latest alas 11 mo, as of kay nasing aga, tiining si cycle of pressure mga 75 kilometers southeast ng Tacloban City, kag ining cycle of pressure area pa kayo, mga 100 kilometers west southwest sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Amo ning lokasyon na as of kay nasing aga,
Si Balonta ni as of 11 subong, kung di na ni ang ni duwa ka mga low pressure area, nga tingko ti base ko naman nga ulan-ulan tabla dire sa Negros, may sente kita sing pagalom kag pagtupa no sang ulan mga kaabinan no lalang pa sila. Pag-asa o pedimti kuno ay pag-asa pedimti para tis no mga kwanta makuha tang pinaka-latest naton nga weather report sa bunga dan Sabado, Domingo, adlaw man sa singinog lagaw sa atong simbakaturan, adlaw man sidog relax sa atong bakaturan kadamo sa mga nag-outing sa piyak nga may pulo pandemya pakita ti do damo gid nga naga kuan man kadto sa mga resorts ti kon mo ning tiyempo ta. May mga instansya sa pag-ulan kasi do hindi mo ma-enjoy pa kunara ka sa mga mountain resorts ati do hindi ka man ka enjoy gid ko naga on and off ang pagtupa sang ulan mga kibanan. Oras naton 44 minutos na nakiligad sa takna nga las 11 sa nga aga mga kibanan ko doon lang sa Bubles no. Okay ra na. Nagakuan pa karon nagakuha pa sa pinaka-latest nga data ga-collate pa no para tis mahatag saktong informasyon no sa aton siniya nga mga kauturan no sa especially sa duwa ya ka mga low pressure area na pag-asa or PDMT tada at least no may mga low pressure dapat to ba ning aton nga mga weather monitoring services naton. Kasi naton di pa man bagyo, low pressure lang nyo, tidak nagahalin ang bagyo mo. From the low pressure area, no? Kung magbaskog sa baskog, ti mangin kuan siya, tropical storm, no? Magbaskog, pinili baskog, ti naging severe storm na siya. Mga kiabinan, until nga kung magpuhag naman siya, maghina naman siya, magbalik naman sa low pressure area, until nga matunaw na siya. Maghina na siya, mangin-ordinar. Yun na lang nga ulan. Mga kaibigan, kating bagyo ni, kung hinali na magabunggo sa mga makalandfall, siya nagahina-hina ng iyang porsa mo. Ay pa kung makaagis sa mga bukid, nagahinay mo ng porsa. Posantang ining mga low pressure naton nga ara sa kabuki, ara sa kalalawran, dahil siya nagakuhan pa kaya nagabaskog, nagakuha sang porsa, tob-tob yang mangin tropical storm ini mga low pressure naton. So far as of 11 di na ining lokasyon si duha ka mga low pressure area kasi naton ti dito isa sa may Visayas may Leyte kag isa sa may area man sang Mindanao no Visayas ug Mindanao nagali ang duha ka mga kuan naton low pressure area Luzon, Tagurot, subong ta sunod ta sanag-sanag Mayo ang tiyempo. Galing kay subong mga balan. Saga, gainit. Pag after 2 hours, gagulo, galom. Kag nagatupa ya ang ulan, mga kaibinan. Sorry na sa Pekilinyaw ang aton sining weather report. Po sa kay Melvin Firos ang PDMT nato ni Balonta. Monitoring nila sining duha ka mga LPA nga ko sa Philippine Area of Responsibility. Sir Melvin, mayong to, Kevin. Yes, mayong to sa mga Bombo Dinis kagini ato nga pinakuling alakat sa Paron Oktubre 23 to 2021. May duwa kita ka low pressure area nga ginabantayan. Ang isa ka low pressure area ginabarabanan sa kalayon nga mga 75 kilometros southeast sa Tacloban City, Leyte. Sa coordinates nga 10.7 degrees north, 125.4 degrees east. Kag ginaupdan man sa Intertropical Convergence Zone o kung ITCC nga nag-apekto man sa Palawan, Visayas, kag Mindanao. Samtang sa pay low pressure area, gina-estimate naman base sa tanong nga available data, mga 100 kilometers west, southwest ng Dipolog City sa Buanga del Norte. Sa coordinates nga 8.3 degrees north, 122.5 degrees east. Ang Visayas, lakip na sa Buanga Peninsula, subuman ang BAM, kag ang Palawan, maka-experience ini. Sa kalos magalumon niya kalangitan, kag lakta-lakta man nga pagulan o kung pagpangilat kag pagpanago, nga dulot man sa ITCC kag ang LPA.
Kasarangan tubtob may pag mulumadlos nga uyop sang hangin gikan sa namin na nasilangan ang nag-influensya sa kabugusan nga bahin sa pungsod Pilipinas. Ang Western Visayas, lakip naman ang Negros Occidental ug Bacolod City, maka-eksperyensya kita sa magalumon sa gihapon nga panahon kag may mga lakta-lakta man nga pag-ulan ko pagpinakay paparagod nga dulot man sa ITCC kag LPA. Mahina itubtob sa kasarangan nga uyop sang hangin gikan sa namin na nasidlangan kag namin na nakatunda na nag-impluwensya sa kabugusan nga bahin sa probinsya kag kadagatan sa probinsya may kasarangan tubtob mabulo-balod. Ang taong alas 12:41 sininga udto nga may 1.6 metro sa kadalumon kag ang hunas alas 6:33 kay ina nga may 0.1 metros nga kanabahon. Ang adlaw nabutlak alas 5:33 kay magatunog alas 5:23 karon sa hapon. Inisimil ben Sir Wilben, may chance nga mangin tropical storm ni duha ka mga LPA? Supa po lang nato na Bubudines base sa report sa Pag-asa, gamay ang porsyento nga magadevelop nga isa ka tropical storm o tropical depression ang low pressure area. Ang ining isa sa may Tacloban, ang sa Dipolog, dako man ang chance nga matamat man sa matamat pagwa sa aton nga Philippine Area of Responsibility. At may nga balita, at least magkapreparar kag magkapangaman man aton nga mga pamuluyo in case gid man ako may na kun daw layo tsansa nga mangin bagyo, prepara lang sa maululanon aton nga tiyempo sa Milben. Yes, so expectaro naton bumudiles ang mga maulanon kita ini aton nga semana kay bangon nga sa subong duwa ka disturbance nga rata ang Philippine Area of Responsibility. Plus pati amo na epekto na sa aton nga La Nina phenomenon nga above rainfall kita subong Bumudines. Sige, Sir Wilben Piero, maraming salamat sir kag may udto. Salamat ano ito Silvat. Nabatay magkabanan si Sir Wilben Piero no sa nga pinimti naton para duha ka mga low pressure area protidolay tsansa na nga mangin bagyo ining LPA dito iya sa may Mindanao no kag naman sa may area iya sa Visayas no sa may Leyte mga kebanan. Ini nabatyaga naton, eksperyensya naton nga mga pag ulan-ulan, may mga pagkuan bla ng scattered rain shower, imo gina namin chimpot sa plano pangaga subong lulugto naggulugal ang ulan ti epekto niya sa intertropical convergence zone o kon ITCZ mga kebanan. Parar lang yapon may bagyo kag wala importante preparado. Oras na ton 50 minutos na nakalikan stock na alas 11 sa ngaga inyo panatuntunan bombuanay sa ugto magapan ng balik makalikan lamang pala kay importante nga mga pahanumdom. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig.
sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids. Bacolod! Paradyo Bombo! Balik din pagpalagay sa patutunan na bombohanay sa Oktubre sa Bombo Radio Bacolod. 57 minutos na nakalabay stock na nga alas 11 saga. Dagdag yung center natin makasunod labas kag dalagko nga mga balita nasyonal pagkaminti pagtutok naton sa gyapon sa senaryo sang pamulitika dire sa pungsod Pilipinas makabinano. Antes naton ko yung center din kita na makabinano ang niblang report sa isa ka US think tank ining padayon nga presensya sa mga barko
sang China, mga barko sang Chinoy dito sa West Philippine Sea, no? Dumduman nyo ang aton gobyerno nag-file sang protest, no, sa China bangod sang presensya sa ila sining mga barko, pangisdaan, mga militia ship nila nga after ito nagkanay-kanay, nadula madamo nga presensya sa Chinese nga mga barko sa West Philippine Sea, apang based sa informasyon nga pagwa sa Asia Maritime Transparency Initiative of the Center for Strategic and International Studies, ilagin payag sinilang gid nga adlaw gipagawa ng report nga sa gyapon kuno madamo pa sa mga Chinese vessel, mga Chinese militia vessels nga nakit-an nga ara sa may Iroquois Reef, no, nga nag-divide sa kung ara gyapon sa area sa nasakpan, no, sa West Philippine Sea nga kabayan sang South China Sea. Nagapulo panago na ako sa mga isla, nagapulo pa kwan nagdupling lang siya para siya makita kumpara mo sa mga nagligad sa mga ipatakapal diplomatic protest, makitaan nga daw nagabanig lang mga barko, mga Chinese militia vessel daya sa palibot sa West Philippine Sea. Ang ining West Philippine Sea area, tiyan mo na gina-claim nga part pa sa ato sini nga teritoryo sa Pilipinas. Doon naman yung kahapon, nagpayag ang China, nga ang presensya sa ila sini nga barko sa area sa West Philippine Sea, kuan niya kuno, legal, legitimate, kag rationable. Tini sa piyak sa aton siniging file nga mga diplomatic protest sa China, against China, bangod sa ilas ni pagsulod sa aton sini nga territorial water. Tiga ano sila da? Gapanilag, pag-espiya, gabantay, kag nagapangwa sa aton sini nga mga marine resources. Di ba laki kung ay mo niya teritoryo dira, ang kadalom sa dagat na tuya kung ano mga marine resources dira, ikaw mo na panag-iya mo. Damo ng reklamo halin pa sa una, nga ini mga Chinese fishing vessel, nagapangwa, gapangisda dira sa atong kalauran, ti aton niya aton niya resources. Kasi ko ba siya mo na ginapangwa nila, tapos dadon ito sa China, i-process, ibaligya mas Pilipinas, ibaligya sa ibang bahin niya sing kalibutan. Sa muna subong adlaw ng ipagwa nga report, sinasabit nga American think tank, no, based sa ila sini informasyon, based sa ila sini ginkuha nga mga informasyon, nga ara gyapon dira, nagapulo panago lang sa pila ka mga islet, gagmay nga mga isla, ini mga Chinese militia vessels. Ara sila gyapon sa sulod sa aton siniya nga Philippine territorial water, mga kaibanan. Kaya di ba ang international court na may ruling ni nga ti aton na dayang area, po sa piyak sina, gina-encroach gyapon, ginasulod gyapon sing China, ang aton sini nga territorial water dira, kag ginapangwa ang mga resources naton, nga supposed to be ni mga isda ni aton niya. Kung maglapat to sa ila sini nga teritoryo tilay, ti kung kilala ko pa lingat paano balaan ila na isda to, kay isda sa Pilipinas. Sige, alin News Center sa aton sa Bombo Network News. News Center, Kevin. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang tanghali, Pilipinas. Anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Noontime Edition, Oktubre 23, 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Ang COMELEC natuklasan ang ilang aberya sa ginanap na voting simulation kanina pero minimal lamang naman daw.
Samantala, pagsasailalim sa Metro Manila sa Alert Level 2 posible kapag magpapatuloy ang pagbaba ng mga COVID-19 cases ayon yan sa DILG. Samantala, mga lugar sa National Capital Region na naka-lockdown nabawasan pa pero mga violators dumami raw sa Alert Level 3. Ang RT-PCR test requirement naman sa mga fully vaccinated na tourist maaring alisin kapag 100% nang mabakunahan ang mga tourism workers sa Boracay. Samantala, sa police report naman, isang US citizen ang arestado, 8 iba pa umano'y isinangkot sa online sexual exploitation na rescue ng mga pulis. Sa ating international news, senior Al-Qaeda leader naman napatay ng tropa ng Amerika dun sa Syria. Sa sports balita naman, Brooklyn Nets abay nakaisa na rin ang panalo habang ang Boston Celtics bukya pa rin ang malasap kaninang ikalawang talo. Sa ating entertainment news, sa Hollywood, Assistant Director umamin na ito ang nagbigay ng baril sa veteran actor na si Alec Baldwin na aksidenteng nakapatay sa isang direktor. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bambil Maraculat ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, kay Star Nation, itinuloy ngayong araw ng Commission on Elections o COMELEC ang pagsasagawa ng voting simulation ilang buwan bago naman ang halalan sa Pilipinas. Pero mayroon daw aberyang natuklasan. Ano kaya ito? May buong detalye dito si Bombo Dennis Samito. Posibleng umabot ng 30 hanggang 40 minuto ang itatagal ng pagboto ng ilan sa mga botante sa pag-usad ng eleksyon sa darating na taong 2022, kaugnay pa rin ng ating inaantabayan ng mga aktibidad. Ito ay bunga ng isinagawang simulation sa San Juan Elementary School, lungsod ng San Juan, ngayong araw lamang yan, Bombo Elmar. Ito'y bilang parte pa rin ng mga paghahanda kaugnay doon sa nalalapit na 2022 national and local elections. Base nga doon sa simulation at may silid na gagamitin bilang polling center at may mga silid din na gagamitin bilang holding area. Pero nagkakaroon ng matagal na proseso. Doon sa health protocol, kinakailangan kunan ng temperatura at kinakailangan na manatili doon sa holding area bago makapasok sa polling center. Ito yung nagpapatagal at gumugugol ng 20 minuto halos yung mga kababayan natin bago sila makaproceed doon sa next step. And then pagkatapos ng kanilang pagboto, saka lamang sila makakaalis, pero kinakailangan yung kanilang balota na gagamitin ay mag-compatible din at kainin ng makina, kumbaga, no? At mabilang yung kanilang boto. So yan yung mga concern na kinakailangang i-address. Ang pinakang sentro ng natuklasang problema rito, Bombo Elmar, ni Director James Jimenez, ang tagapagsalita ng Commission on Elections, may kumbaga pagbagal kumpara doon sa mga nakalipas na pagkakataon. Dati kasi, kung ikukumpara natin, 5 hanggang 10 minuto lamang ang itinatagal. Napakalayo niyan, Bombo Elmar, doon sa 30 to 40 minutes na itinatagal ngayon. Tapos limitado pa yung bilang ng mga butante na maaaring manatili sa loob ng polling center. Kaya naman, ang COMELEC ay nag-iisip na ngayon ng mga alternatibong hakbang kagaya ng pagdaragdag ng vote counting machine sa iba pang mga presinto para mas marami yung ma-accommodate at kahit nga isang araw lamang yung gagawing eleksyon ay pupwede para doon sa mga botante na makikibahagi dito sa 2022 elections. Bombo Elmar? Bombo Dennis, binabanggit pala rito ni spokesman ng COMELEC, hindi para naman to dry run. Process of voting pa lamang, Bombo Dennis, pero may ginagamit na sila na tinatawag ng mga sample ballot, Bombo Dennis. Ganoon na nga, Bombo Elmar. At may mga kumalat nga niyan sa social networking sites. Pero ang paglilinaw ni Director James Jimenez, kung meron man nabanggit doon na pangalan mismo ng politiko, ay hindi raw yan sinasadya. Yan ay imbento lamang, mga gawa-gawang pangalan, Bombo Elmar, at parte ng mga proseso naman. Meron nga doon, may numero pa, Bombo Elmar, at hindi naman yan talaga yung i-encourage ng pagboto ng kung sinong individual. Yan ay parte ng kanilang proseso. Sabi nga niyan, time and motion ang binibilang dito. So yung pagpasok ng tao at yung kanyang lahat ng gagawin. Kung halimbawa ay iisang ballpen yung gagamitin, syempre mas lalong babagal. So yan yung mga kinukonsider na mga sitwasyon
ay katumbas nung aktual na mangyayari. Kaya naman, kung may mga adjustment na babaguhin dito, ay yan din yung i-apply sa actual voting process pagdating ng Mayo ng susunod na taon, Bombo Elmar. Bombo Dennis, 30 to 40 minutes. So talagang matagal yan. Ibig sabihin, halos mag-iisang oras. Now, kung meron kang 900, kasi dati 900 yung mga voting presence, ano? So abutin ka ng siyam dyan na Bombo Dennis. May nilagay na ba silang target kung at least ilang minuto tapusin? Lalo na kung may mga sa halalan natin pahabaan Bombo Dennis ng mga kandidato mula pagka-presidente, pababayan ng Councilor Bombo Dennis. Gano'n na nga ang mangyayari dyan, Bombo Elmar. Kaya sinisikap ng Commission on Elections na huwag gaanong marami yung mga mapagpipilian para hindi naman din humaba ng husto yung gagamiting balota para dito sa makina na magiging compatible, no? At kinakailangan mai-finalize yung bilang ng mga kandidato sa lalong madaling panahon. Ay maideklara na yung nuisance, hindi na maisama doon sa printing of ballots at yung iba pang mga questionable na mga party list group ay hindi na rin maisama para kahit papaano hindi gaanong mahaba yung gagamiting balota, hindi rin matagal ang pag-fill up ng mga kababayan natin. So ito, magpapaikli o magpapahaba ng oras, depende doon sa kahihinatnan ng final list ng mga list of candidates at final din na bilang ng mga qualified voters sa mga partikular na presinto, Bombo Elmar. Hindi naman siguro ito ang panghuli, Bombo Dennis, itong simulation exercises, process of voting hanggang sa huli, o magkaroon talaga ng dry run na, Bombo Dennis? Gano'n na nga. At sa mga susunod na linggo, may mga nakaschedule pa, hindi lamang dito sa Metro Manila, sa iba pang parte ng ating bansa. Nagkataon lamang, Bombo Elmar, na dito kasi ay isa ito sa mga naging sentro dati para sa pag-observe ng mga proseso. Tapos, mas madaling madala dito yung mga vote counting machine. So, dito na muna nag-conduct ng simulation exercise itong Commission on Election. Pero hindi nila inaalis yung posibilidad na magdaos din ng mga halitulad na aktibidad doon sa parte ng Visayas at Mindanao sa mga susunod na buwan. At nababanggit natin ang pagtalakay sa halalan. 6 to 7 days na lamang, Bombo Dennis, tapos na extension. Nako, sana humabol pa yung iba nating kababayan na Bombo Dennis na mahilig sa last 2 minutes, Bombo Dennis, sa ganitong kalakaran, itong mahalaga na hindi pa nakarehistro, mga sa pinalaganap ngayon na voters registration pa, Bombo Dennis. So, tama yan, Bombo Elmar. Nagpasaklolo na nga ang COMELEC doon sa mga celebrities, mga artista na, kumbaga, sila mismo, yung mga followers nila, ay ma-encourage din na magparehistro dahil yung kanilang iniidolo ay nagparehistro. Kasama dyan sina Piolo Pascual at yung pang iba pa, lalo na yung mga teenage stars ay nagparehistro na rin para mahikayat yung kanilang mga followers na maging parte na rin itong proseso ng darating na halalan kung saan pipili ng bagong presidente para sa ating bansa. Yung idol mo dyan, si Bombo April, sana sumama na rin siya dyan sa pagparehistro. Maraming salamat, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman, umiksena nitong araw ang ilang supporters ni na Vice President Leni Robredo at kanyang katandem na si Senator Kiko Pangilinan sa pamamagitan ng kanilang People's Proclamation Motorcade. Ang motorcade ay isinagawa sa maraming lugar sa bansa ng kanilang mga supporters na tinawag na Nationwide Tropa Arangkada. Ayon pa sa mga organizers, voluntaryo ang kilang pagbuo ng motorcade kung saan naging palamuti ang kulay pink na ribbon at iba pang mga gimmick. Samantala, balita pa rin sa politika, naglabas naman ng video message ngayon si Senator Manny Pacquiao upang itanggi na nanggaling sa kanya ang kumalat silang social media post na nanghingi umano siya ng pera. Ayon kay Pacquiao, kung namimigay siya ng tulong mula sa sariling pera, ay siya raw mismo ang pupunta doon sa mga benepisaryo at hindi raw yung nanghingi. Narito pang apila ni Senator Pacquiao. Marami pong nagdadala ng pangalan ko at ginagamit at nanghingi po ng pera. Mayroon pong ibang na gumagamit po sa aking pangalan na mamimigay sa mga residente ng pera. Hindi po totoo yan. Wala pong katotohanan ang lahat ng yan. Dahil kung ako po ay mamimigay sa sarili kong pera, ako po mismo ang pumupunta sa inyo at sa mga kababayan natin para mamigay
ng tulong. Maaari po kayo makipagtulungan sa akin. Tawagan lang po niyo sa hotline number 0960-523-8987. Isang number po 0960-523-8988. Sa email po report@impitayo.com. Maraming Yan pa rin ang bagay ng apila naman ni Senator Manny Pacquiao. Samantala muna ang DILG abay umamin na posibilidad na islalim na rin sa mas mababa pang level ang Metro Manila NCR sa Alert Level 2 kung magpapatuloy daw ang pagbaba ng mga COVID-19 cases. May detalye pa itong si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Elmar, Bombo J, naniniwala ang Department of Interior and Local Government o DILG na maaring luwagan pa ang mga restrictions sa Metro Manila kung patuloy ang pagbaba ng mga COVID-19 cases sa rehiyon. Sinabi ni DILG Undersecretary Epimaco Densing III sa ngayon ay nagpatuloy ang downward trend sa mga talang mga bagong kaso kung saan mayroon itong daily average na 1,500 hanggang 1,600 sa mga nagdaang mga araw mula sa dating 10,000. Ayon kay Yusek Densinga, kung hindi na aabot sa 1,000 cases kada araw, pwede nang ilagay sa Alert Level 2 ang NCR. Ayon kay Yusek Densinga, ang Intensive Care Unit o ICU bed utilization sa Metro Manila ay nasa 49% at 56% na lamang. At habang yung impeksyon ay patuloy yung pagbaba. So sa kabuuan, yung healthcare utilization rate ng NCR ay nasa mababa na sa 50%. Yung ICU bed less than 60% at halos nandun na raw sa low risk, moderate risk level at ang kadahilan nito ay ang bakuna. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinaso nagulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo. Bombo Raymond, itong umiiral ngayon, Alert Level 3 sa Metro Manila, di ba katapusan to magtatapos? So, dyan posibleng magsagawa. Next week na ha? Yes. Posible ba magsababa sila ng bagong desisyon for next level o kung manatili ito, Bombo Raymond? Well, kung magpapatuloy pa yung downward trend towards October 31, Bombo Elmar, ay hindi nga raw malayo. Lalo pat ang target talaga by December, lalo sa Kapaskuhan, ay ilagay sa Alert Level 2 ang Metro Manila para naman daw makabawi-bawi yung ating mga negosyante dahil siyempre may mga tatanggap ng mga 13-month pay, mga bonuses at yung iba nga hanggang 16-month pay yung mga matanggap na bonus. So talagang ito yung magagamit nila para pang grocery, pambili. So kung hindi luluwagan, syempre, hindi sila makakalabas masyado. So, dapat daw, kumbaga, magkaroon ng pagluluwag, lalo sa mga establishmento, para makagastos yung ating mga kabayan. Anyway, kapag kasi nasa Alert Level 2, ang ating sitwasyon ay madadagdagan yung mga capacity. Ngayon kasi, sa Alert Level 3, ang indoor ay 30%, habang ang outdoor na pinapayagan ay nasa 50%. At kapag Alert Level 2 ay magiging 50% yung indoor, pero may kondisyon na dapat sila ay fully vaccinated. Habang sa outdoor ay nasa 75% Bombo Elmar. So, mas marami-rami yung pwedeng ma-accommodate na sa mga restaurants, mga personal care services, at maging sa mga malls, Bombo Elmar. Ang tanong dito, kailan daw yung mga bata pwede nang pumunta ng mga malls? Kasi hanggang ngayon, hindi pwede 17 years old below. Hindi pa rin pwede, Bombo Raymond. Kapag ka nasa Alert Level 2 na, papayagan na yung mga bata na makalabas ng bahay, makapamasyal, makapag-stroll na sa mga parke, sa mga pasyalan, sa mga malls, Bombo Elmar. Kapag nasa Alert Level 2 na ang isang lugar, gaya sa Metro Manila. Alright, maraming salamat si Bombo Raymond Tinasa. Sa dagdag pang mga balita, hinimok ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion ang Department of Labor and Employment na gawing mandatory ang vaccination sa mga economic frontliners at sa mga sangkot sa labor-intensive industries. Layo nito ay upang maging ligtas ang reopening ng ekonomiya ng bansa. Sinabi pa ni Concepcion, nagpadala siya ng sulat kay Labor Secretary Silvestre Bello III kaugnay sa nasabing hakbang. Kailangan umanong bakunahan ang mga manggagawa na sangkot sa trabaho may kaugnayan sa hospitality, tourism, restaurant, retail at personal care services. Kabilang na ang mga labor-intensive work kagaya ng construction, automotive, wearables and manufacturing, electronics and semiconductor
doctors at business process outsourcing. Sa pahayag naman ni Bello, sinabi dito na pag-aralan ng kanyang departamento ang nasabing proposal. Sa pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa bansa, binigyang din ni Concepcion ang kahalagahan ng pagbibigay ng pagkakataon sa lahat na mabakunahan. Samantala naman sa ibang balita, humihingi raw ng karagdagang pondo sa Kongreso ang Department of Interior and Local Government o DILG para pa rin sa karagdagang bilang ng mga contact tracers ng COVID-19 cases sa susunod na taon. Lan ito ay upang mapalawig pa ang kontrata ng 50,000 contact tracers sa ilalim ng DILG hanggang sa katapusan ng taong kasalukuyan. Dagpagdag pa nitong si Yusek Densing na bukod naman sa 15,000 contact tracers, plano rin nilang mag-hire pa sila ng 10,000 kapag sakaling maaprubahan naman ang hininging budget mula naman sa Kongreso. Sinabi pa ni Yusek Densing na nasa 6.2 billion pesos na karagdagang pondo ang hinihingi nila para sa 25,000 na contact tracers sa susunod na taon. Sa iba pang mga balita, mga lugar sa National Capital Region na naka-lockdown nabawasan na at ang mga violators naman dumami sa Alert Level 3. May detalye ang Star FM Manila. Nabawasan na ang mga lugar sa National Capital Region o NCR na nasa ilalim ng granular lockdown kasabay ng pinapairal na Alert Level 3 sa Metro Manila. Base sa numero mula sa Philippine National Police o PNP, nasa 102 na lamang ang mga lugar sa Kamaynilan ang nasa lockdown sa kasalukuyan. Kasama sa mga lugar na nasa granular lockdown sa NCR ay ang 54 na kabayan, 33 residential buildings, 8 subdivision at isang buong palapag ng residential building. Sa pagbabantay at pag-iikot sa naturang mga lugar, aabot sa 310 PNP personnel at 241 first multipliers ang nakadeploy. Sa kabila naman ng maigpit na pagbabantay at pagpapatupad mga health at safety protocols, marami pa rin ang nauhuling lumalabag sa mga kautusan. Ngayong nasa Alert Level 3 na ang Metro Manila. Sa tala ng PNP, umaabot na sa 55,000 na mga violators ang nasita at nahuli ng mga otoridad magmula ng ibaba ang alert level. Kaya naman panawagan ng mga otoridad na maiging sumunod sa umiiral na health protocols upang mapadali na ang pakikipaglaban sa pandemya. Yan ang balita mula rito sa 102.7 Star FM Manila para sa Bombo Network News. Nagulat Star DJ Antonio Rapana para sa Mabasang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Samantala, atin naman alamin, may mga nahuli daw na sangkot sa online na sexual exploitation. Na-rescue ng PNP at isang US citizen ang nahuli. May detalye ang Bombo Radio Cagayan de Oro. Kulong sa BJMP facility ang isang kanon na sangkot sa online sexual exploitation of children ng unang maaresto dahil sa reklamo ng isa sa mga ina sa tanggapan ng pulisya sa lungsod ng Cagayan de Oro. Ito'y matapos tuluyan ng sinampahan ng kasong paglabag ng anti-child pornography, anti-child abuse at anti-trafficking in person ang akusado na si Louis Leland Valdivia, 40 anyos na tubong California, Estados Unidos at pansamantalang nakatira sa Barangay Consolacion nitong siyudad. Sa panayam ng Bombo Radio, inihayag ni PNP Anti-Cybercrime Unit 10 Chief Colonel Dominador Estrada na modus operandi umano ng suspect na maghanap ng mga mabibiktima na mga babae sa Facebook at kung mahulog ng loob nito ay iniingganyo na bilhan ng ilang mga mamahaling gamit para mapasama sa lodging house at mapagsamantalahan. Sinabi ni Estrada na hindi lang isa subalit 4 na babaeng minor de edad ang kayang pagsamahin ng suspect sa loob ng motel para pagsamantalahan kapalit ng pera at ibang pabor. Kaugnay nito, hinihintay na rin ng PNP ang kasagutan ng kanilang request sa Homeland Security ng Estados Unidos kung maroon ba itong kinasangkutan na katulad ng kaso ang suspect kaya umalis ito at pumasok sa Pilipinas, partikular dito sa lungsod. Meron tayong rescue ng mga 8 kabuok ng mga biktima ng online sexual exploitation of children. Biktima ito ng isang US foreign national. Puro mga estudyante ng mga national high school natin dito sa Cagayan de Oro City. Susuyuin sa kanya, dadalhin sa mga motel. Mula Bombo Radyo Cagayan de Oro, Bombo Junel Ukat nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Northern Mindanao, Basta Radyo Bombo! Alamin natin mga hakbang pa sa Boracay para makapanghikayat pa ng mga turista. May nakuang impormasyon ng Bombo Radyo Kalibo. Bombo Jane, Bombo Elmar, malaki ang posibilidad na sa buwan ng Nobyembre ay aalisin na ang RT-PCR test requirement sa mga turistang fully vaccinated na
gustong magbakasyon sa isla ng Boracay. Ayon kay Aklan Provincial Administrator Attorney Selwyn Ibarreta, na ito ay kapag natapos ng mabakunahan ang lahat ng mga tourism workers at residente ng isla pati na ng mainland Malay. Natalakay aniya ito sa isinagawang pulong ng Boracay Interagency Task Force kahapon. Sinabi naman ni Aklan Governor Florencio Miraflores na nagtutulungan ngayon ang lokal na pamahalaan at Department of Tourism upang matapos ang vaccine rollout sa isla sa katapusan ng Oktubre. Dagdag pa ni Barreta na sakaling alisin ang swab test requirement ay inaasahang bubuhos ang mga turista lalo pat nalalapit ang holiday season na malaking tulong sa pagbangon ng domestic tourism. Sa nasabing pulong, sinabi ni Tourism Secretary Bernadette Romulo Puyat, batay sa kanilang datos hanggang October 21 ay mayroon ng 91.96% o kabuuang 11,779 na tourism frontline workers sa Boracay ang nabakunahan na kontra COVID-19. Maliban dito, nasa 77.87% o katumbas ng 24,451 na residente ang nabakunahan sa nasabing lugar. Nagpapatuloy naman sa kasalukuyan ang pagrolyo ng bakuna gamit ang dumating na 35,100 doses ng Pfizer vaccine noong araw ng Webes. How's that, Bombo Elmar, Bombo Jane? Sa aking parte, Bombo Ninyo, kung wala yung standard na RT-PCR test, kahit man lang antigen test, kasi sabi nga nila mabilis lang to. Kung hindi seconds, ay ilang minuto lamang. How's that para dyan sa Boracay, Bombo Ninyo? Bombo Elmar, din natin yan sa Provincial Interagency Task Force dito sa probinsya ng Aklan kay Governor Florencio Miraflores. Pero mas gusto nila itong RT-PCR para mas secure itong mga papasok at mas malaman talaga kung sila ay negatibo sa RT. Dito nga, or wala silang dalang virus or COVID-19 kung sila ay papasok sa isla ng Boracay. Pero Bombo Elmar, dito nga pinaghahandaan na rin naman itong sa buwan ng Nobyembre kasi nga ito inaasahan na by the end of October matatapos na rin itong vaccination rollout para sa mga tourism workers at mga residente sa isla ng Boracay. So ibig sabihin by November, Bombo Elmar, Bombo Jane, pwede nang makapag-cater ang isla ng Boracay dito nga sa mga turista na fully vaccinated na. At syempre, pag fully vaccinated na, inaasahan na mas dadagsa pa itong mga turistang pupunta sa isla ng Boracay. At sinasabi nga rin dito ng amin ditong Boracay Interagency Task Force at ng provincial government na handang-handa na ang isla ng Boracay, Bombo Elmar, Bombo Jane, na makapag-cater ng mga international tourist, Bombo Elmar. Okay, briefly lamang, ang Manila ay Metro Manila nasa ilalim ng Alert Level 3. The past few days, kumusta yung monitoring natin dyan sa mga pumapasok doon sa Boracay? I understand, karamihan ay mula rito sa Metro Manila. Bombo Ninyo? Tama yan, Bombo Elmar. Sa katunayan, sunod-sunod o buhos pa rin itong mga turistang pumupunta at gustong bumisita sa isla ng Boracay. Actually, Bombo Elmar, ang mga taga-National Capital Region o Metro Manila, ito talaga yung may pinakamaraming turistang pumapasok sa isla ng Boracay. So, ibig sabihin, dyan talaga yung may pinakamaraming turista. Actually, Bombo Elmar, sa datos ng Malay Tourism Office, sa mahigit 16,000 na mga turistang pumasok mula October 1 hanggang October 20, 2021, 13,000 dito ay galing sa NCR. Bombo Elmar. Wow, talagang buhos pala. Maraming salamat, Bombo Radyo Kalibo. Ingat kayo dyan, Bombo Ninyo. Yes, Bombo Elmar, yan ang live report mula dito sa probinsya ng Aklan at sa may isla ng Boracay. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ninyo Rugin Teodosio, nagulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent overall #1 sa Aklan. Basta Radio, Bombo! Pasintabi naman sa mga nananghalian ngayon itong missing daw na miyembro ng Bantay Dagat. Natagpuan sa ilalim ng dagat, nakatali pa ang mga paa. May follow-up dito ang Bombo Radyo Iloilo.
Bangkay na ng matagpuan ng isang miyembro ng Bantay Dagat sa Iloilo. Matapos itong na-missing, ang biktima ay si Rosbert Patente, 40 anyos, residente ng Sitio Miape, Barangay Igbon, Concepcion, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Police Major Ronnie Brillo, hepe ng Concepcion Municipal Police Station, sinabi nito na pumalao umano ang biktima upang mangisda, ngunit hindi ito nakauwi. Kaagad na nagsagawa ng search and rescue operation ng Philippine Coast Guard at nakita ang bangka na ginamit ni Patente, ngunit wala dito ang biktima. Nang sinisid ito ng mga kasapi ng Philippine Coast Guard, doon nakita ang katawan ng biktima na wala ng buhay sa ilalim ng dagat. Ayon kay Brillo, may nakita ring lubid na nakatali sa paa ni Patente at maaaring may sinisid ito at posibleng na-trap at nawala ng hininga. Nagpapatuloy naman ang investigasyon ng Concepcion PNP hinggil sa insidente. Ang pamilya na tingala balang haway kapuli, nakita dito sa butlog ang iyang sakayan, may isda, pero wala dito ang biktima. So, yung pangita na nakita sa dito sa idalom sang tubig. Si Police Major Ronnie Brillo. Balita mula dito sa Bombo Radio Iloilo. Ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Sa basketball, nakaisa na rin ang panalo ang Brooklyn Nets matapos pahiyain kanina ang Philadelphia Sixers 114-109. Bumawi ng panalo ang Nets matapos pangunahan ni Kevin Durant ang team na magtala siya ng triple-double performance. Nagpakitang gilas ang dating MVP gamit ang 29 points, 15 rebounds, 12 assists. Tumulong naman si James Harden sa kanyang 20 puntos upang makabangon sa unang talo sa opening ng bagong season ng NBA nitong nakalipas na araw. Sa ibang games naman, kinailangan ng Washington Wizards ang overtime game upang itala rin ang ikalawang panalo laban sa Indiana Pacers 135-134. Ang Pacers ay nalasap ang ikalawa naman nilang talo. Sa iba pang laro, ang Boston Celtics abay talo na naman, ikalawa na matapos tambakan ng Toronto Raptors 114-83. Samantala rin naman minalas na rin ang Celtics sa ikalawang talo kung saan meron lamang 18 puntos si Jason Tatum. Ang New York Knicks naman ay meron na rin dalawang panalo ng ilang paso kanina, Orlando Magic 121-96. Hindi rin naman nagpahuli ang Chicago Bulls nang ipost nila ikalawang panalo rin laban naman sa New Orleans Pelicans 128-112. Bombo Entertainment News. Nagsumite na ng kanyang affidavit ang veteran Hollywood actor na si Alec Baldwin upang ipaliwanag ang aksidenteng pagkapatay niya sa kanilang director of photography na si Halyna Hutchins, habang sugatan naman ang movie director. Una rito, batay pa sa search warrant ng Santa Fe County Sheriff's Office, binigyan umano ng 3 mga prop gun si Baldwin ng kanilang assistant director na si David Halls. Ito umano ay ipinatong sa lalagyan ng kanilang armorer. Binigyan umano si Baldwin ng sinyales ng kailang assistant director na gold gun sabay bigay sa kanya ng baril. Ang ibig daw sabihin ng cold gun ay walang itong live bullets. Subalit nang iputok ito ni Baldwin, tinamaan si Halyna sa dibdib habang ang director naman ay nasa likod niya na si Joel Souza ay tinamaan sa balikat. Naabala sa pagsasagawa ng rehearsal sa pelikula nilang Rust. Batay pa sa affidavit, hindi naman daw alarm o alam ng assistant director na may lamang live bullet ang baril ng kanya itong ibigay kay Baldwin. Samantala, sinusuri na rin ng mga otoridad ang na-recover na baril at iba pang ginagamit sa movie set, pati na ang mga bala, cameras, computer equipment at mga damit na ginamit ng mga aktor nang mangyari ang nakakagulat na insidente. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po nag-imbita sa lahat sa buong mundo. Sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment,
protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. Ang COMELEC natuklasan ng ilang aberya kanina sa ginanap na voting simulation pero minimal lamang daw ito ayon sa komisyon. Ang pagsasailalim naman sa Metro Manila sa Alert Level 2 posible kapag magpapatuloy ang pagbaba ng mga COVID-19 cases ayon yan sa DILG. Mga lugar sa National Capital Region na naka-lockdown nabawasan pa pero mga violators abay dumami raw sa tinatawag na Alert Level 3. Ang RT-PCR test requirement naman sa mga fully vaccinated na turista maaaring alisin kapag 100% nang mabakunahan ang mga tourism workers sa Boracay. Sa police report naman, US citizen arestado. 8 iba pa naman ay sinangkot din sa online sexual exploitation na rescue ng PNP. Sa international news, ang senior Al-Qaeda leader napatay ng tropa ng Amerika doon sa Syria. Sa sports balita naman, Brooklyn Nets nakaysa na rin ang panalo ng una rito si Kevin Durant habang yung Boston Celtics abay bukya pa rin ng malasap ang ikalawang sunod na talo. Sa entertainment news sa Hollywood, Assistant Director umamin na ito ang nagbigay ng baril sa veteran Hollywood actor na si Alec Baldwin na aksidenteng nakapatay sa isa pang direktor. Pero giit ay hindi niya alam na may live bullets pala ang baril. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buda. Ako naman si Bombil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1! Basta Radyo, Bombo! Balik din pagpalagit si Pratutunan Buwan-buwan na isang oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time. 35 minutos na nakaligid-stock na alas 12 sa Ngudto Makabinan. This time guro ko ang tanay unang hugna sa mga balita ni Bobo Carla Defensor. Sininga ugto na tapos gidman ang almost 2 ka oras ang karaban na sining mga supporter ni BP Leni Robredo diri sa Bacolod ka Negros Oriental dunukdamo pila ka salakyan ang nagpartisipar sa sining caravan from north from south nag-converge sila nagtipon sila diri sa may area sa Capitol Lagoon. Ang hindi mabalaan naman sa pilang kabayan sa Pilipinas na may mga kangay sining patigayon sining karaban kami so diri sa Bacolod giniwat inikina kay hindi ko preparasyon sa pagpadulong diri ni BP Robredo sa Negros kay Bacolod sa mabot yang Nobyembre 5 mga kabanan. So ining karaban nila tiabot ko nagkahatag man isang problema sa flows and traffic at least may kuan siya may coordination as aton impormasyon nga nabato may coordination ni sa Bacolod Traffic Authority kag subuman sa aton EOC diri sa may
city of Bacolod. Mga kabanan, may mga tricycle driver, may mga tricycle driver nga nag-ulupod no, sa sining caravan. No? Kag, of course, yung mga salakyan, mga kabanan, no? Nakadamo-damo ko sang nag-participate from north, from south, going diri sa sentro iya sang syudad sa Bacolod. Balon tabi, no? Ari ang kasing ko nagtakop ng kaina, nagtapos na, nag-converge sila last 12, kaina sa may Kapitulo Provincial. So, ari pag tutok mo na pagsunod sa ato, sining patrol kaina, sining gain conduct, gain patagayon nga karavan, no? Dari iya sa may syudad, iya sa Bacolod, may interview si Bombo Carla sa isa sa mga organizer, sining karavan, lane ni Caravan, no? Ano ni lane ni Laban, lane ni Caravan, dire sa may syudad diya sa Bacolod. So sa pikilan niya ring detalye kag pinapakit kay mga balita nga madulong sinugto ni Bombo Carla May Defensor gikan sa patrol. Bombo Carla, mayong hapon ang kimin. Yes, Bobo, so kagaina, no, nagmayara sa nga caravan ang grupo ni Vice President Leni Robredo, dari sa syudad sa Bacolod, Abomodani. So nagikan ini sila sa may La Costa Brava, nagpadulong ini sila sa area sa may Barangay Bata, sa may circumferential, and then sa may area na sa Lacson Street, Bombo, Dennis, kaga nagpadulong ang pinakalat nilang top Bombodanis dito sa may Lagun, no, sa South Capitol Road, Bombodanis. So dito ini sila nagtap kagang nakita nato dito kagaina mga grupo o na team sang mga sikad, no, nagpartisipar man sa ila sining pagkaravan ang mga private nga mga salakyan Bombodanis kaga ini sila na sa suno kay Ma'am Pinky Ocampo, isa ka organizer ini sa event Bombodanis, nagdangat ini sila mga 500, no, ang partisipar sa gimpatigayon nga caravan diri sa may Bacolod City. So nangin na nito Bombodanis, Bacolod City kagad Negros Occidental na nagtingob na ini sila sa ila sining paglibot diri sa may Bacolod City, Bombodanis. Ang north kagang south nagatabo ay inis sila sa may area na sang Lagun. Dito na inis sila. So wala man inis sila may ginpatigayon gin nga program Bombodanis, no. Bali nilang inis sila nagalibot lang gid inis sila diri sa syudad sang Bacolod, Bombodanis. So Bombodanis, pamatian nato ng pahayagi kay Pinky. Pasalamat kami kay Damo subong nag-attend first nga big nga caravan kay subong may nationwide caravan kita, and overwhelming mga 500 siguro ang nag-join sa aton today. Sila ni mga private individuals na sila tadan nga nag-volunteer gid nga magkasusubong biskan nakita niyo man nagulan kagina nagkatubit sila. This is a nationwide. Yes, nationwide this is subong ang aton nga caravan. And ako na, nag-join gitang Negros kasi rin dito Bacolod, Negros ito kami kita mga out of town na nag-join man today sa caravan. Ano na yung grupo? Laban, Leni, Negros Occidental. So may mga group pagkikaiba niyo nag-join? Mga out of town na to, nga mga volunteers man. Nahalina sila sa Manapla, may ara kita Hinubaan, may ara kita sa Rapia, Kabangkalan, kag ibang pagid na lugar. Ano gusto niyo pala po? Hindi ka pakita lang nga grabe ang suporta, especially sa mga negosyanon sa kay Leni. Dirigid nga do ka grabe gid ang spirit nila yang ipakita gid kung do sakto na guro ang nakatabo sa aton kilalan tanan ni si Leni gid nga makabulig sa aton. So amo ni makita tagid nga ari di sila tanan subong katar mo suporta. Kasi para sa inyo. Para sa Leni and Kiko. Yeah, So Bombodanis sa mga ang payagikan kay Pinky Ocampo, organizer sa gipatigayon nila nga caravan Bombodanis. So ang ila sininga ngalan sa ila sininga grupo Laban, Leni, Negros Occidental, Bombo Dennis, no? Tanan na ni grupo na ni nila ni
Vice President Tenny Robredo kag ni Senator Kiko Pangilinan Bombo Dennis downline pati upod sila sini nga mga downline Bombo Dennis. So, Butchilo, na mga partisipante ni hindi ni taga Bacolod, no? Kaya hindi mga tricycad, mga tricycle ti Bacolod ni Halen, no? Ito mga private vehicle from Northern Negros kag Southern Negros. Kag Southern Negros na dito nag-assembly man niya sa may old Bacolod Airport, Bombo Carla, naglibot sa Bacolod kag din nagtipon sila. O pag-abot na gina sa Capitol, wala naman sila niya may mga programa pa, may mga speaker pa, o ay naging man niya Bombo Carla? Yes, Bombo Dennis, wala na ini sila pag-abot sa South Capitol Road. Wala na ini sila may gipatigayon pang program tulutambay lang ini sila danay sa Makadali then nag-pull out na ini sila sa Gilayon Bombo Dennis. So, way man apektuhan gid ang flow sa ato siling traffic, siling karaban, Bombo Carla? Ate, basta man gid nga Bombo Dennis nga naapektuhan gid gamay kay syempre ang karaban kinanglan gid nga gasunod gid tanan Bombo Dennis pero yara ang mga bitaw nag-assist man sa trapiko Bombo Dennis. Okay, they well coordinated man sa Bacolod Traffic Authority mo, may ruta na sa ginatag man siguro nga nabantayan man kag nadihiran man sa gusto sa ato siling nga mga traffic enforcer, Bombo Carla? Yes, Bombo Dennis, may mga traffic enforcers man kagaina. Wala man siya nga problema ang flow sa trapiko Bombo Dennis. So yung dalan akton nga daan niya makonsider ta naman na yung everyday traffic pero do kagina do medyo lang gid ang traffic no kay bangod man sa caravan Bombo Dennis. Kag hindi man gid dadamo gid sa mong salakyan kay ti way man opisina mo o man klase Bombo Carla? Yes, sakto gina Bombo Dennis no wala man sa opisina hindi gid tanto kadamo sang salakyan gid na management sang katapos sang traffic enforcers diri sa syudad sang Bacolod Bombo Dennis. So almost 2 hours no kay ano oras man sila exactly nag-pull out from north to south mga alas 10 gid man. Doon no klawig ang caravan until nag-converge sila sa may Capitol, Bombo Carla. So far Bombo Dennis dasig lang man ang ila sini nga caravan no kay nagalin sila sa La Costa Brava pagkagay ara naman ini sila sa may South Capitol siguro mga 30 minutes to 40 minutes siguro Bombo Dennis nga paglibot nila diri sa syudad sa Bacolod. Okay, no, so at least damo ni gurong porsa nila base sa pag-abot din ni BP Robredo no sa November 5 base mas damo pag din nga mga supporter mag-upod siya Bombo Carla. So Bombo Dennis sa mo inaton sininga pagbantayan no kay amo ni ang ila siniya nga first nga caravan diri sa Negros Occidental pero ini Bombo Dennis donation wide ni nila nga caravan subong adlaw. Sa nagligad may nagkaravan to daw ano to man during to first first weeks ng October no galing ko Thailand tayo dumang to Bombo Carla tong during lang filing sa mga COC daw may nagkaravan man no. Yes, Bombo Dennis sa may arasang caravan man diri sa syudad sa Bacolod pero medyo dito tayo Bombo Dennis no pero subong nagdangat ini sila sa 500 expect ron na naman ako mag-abot diri no ang Vice President Bombo Dennis ato dini nga pagabantayan. So ang 500 di Bombo Carla dala na diisip ang mga tricycle guro kag tricycad kag ini mga private vehicle. Yes, Bombo Dennis. Sige. 500 individual. Damo man no ang aton nga mga nagpartisipar gina sa area sa caravan so subong linong na tawhay na aton nga Capitol Lagun area. Yes, Bombo Dennis tawhay na no ang area sa Capitol Lagun kay pila lang man sila ka minutos mga 30 minutes lang man siguro sila naggabinet balaga ni kalabot nag-pull out man sila yon ang mga participate sa caravan Bombo Dennis. Okay. Yes, Bombo Dennis. So, dali naman kita, no? So, 38 Peace and Security Forces ang 62nd Infantry Battalion naka-receive ini sila sang medal nga bangod nga nadako pila ang isa ka notorious NPA terrorist hitman sa Central Negros Bombo Dennis. So, ini ginpatigayon ini nga joint operation Bombo Dennis. So, nakabaton sang award ini nga mga 38 security forces composed ng 11 enlisted personnel sa 62nd Infantry Battalion, 24 ka PNP personnel, at 3 ka SCAAs Bombo Dennis. So, ini sila nadakop din nila successfully ining si Robert Estorco Bombo Dennis alias Okon ka Django
So inisa nadakpan nadakpan ini nila sa September 25, 2021 Bombo Dennis kaga nakuhaan ini siya sa homemade STI caliber 45 kag tatlo ka magasin na Bombo Dennis nga mayra sang 21 live ammunition kag mayra pag isang dried na marijuana nga nagabugat 1.3 grams ang ini nga suspetsado Bombo Dennis kag mayari ini siya nga na charge na nga duwa ka murder cases Bombo Dennis sa late sa case ni case late CAA Gabia kag late Gretchen na Navarra Perolino Bombo Dennis ini natigayon gid nga nadakpan ini nga NPA Bombo Dennis joint operations sa 62nd Infantry Battalion Bombo Dennis dito sa area sang Gihungan. So ini dako gid nga accomplishment sa katapos ang 62nd Infantry Battalion kay tungod nga ang isa sa mga rebelde nadakpan nila Bombo Dennis. So Bombo Dennis pamatian nato ng pahayag gikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Nagkadto ako to sa area sa 62nd Infantry Battalion sa Gihulngan. Ginhatagan ng mga personnel po. This is composed of 62nd Infantry Battalion na numbers. May ara siya sa Regional Mobile Force ng Region 7 and atong nga TAPGO regarding sa ila joint enhanced military police operation. Nag-serve sila warrant so sa isa ka NPA na si alias Django. Ang mga responsible sa series sa mga pagpatay dito sa Gihulngan. So, kilala ni ang nadakpan, kilala sa mga pumuluyo sa Gihulngan, amo ni nga nabaton ng informasyon nga nakita ang iya presensya, amo na nag-take action ang aton nga mga law enforcement. So, inihiwaran sa baris ini nga individual nga ini. Okay. Sir, ini si Django nga ni Sir, di ano siya nga miyembro sa NPA, sir? Membro sa isang NPA nga nag-operate o nagalihok sa area sa Central Negros, specifically sa area sa ginatawag nila nga Central Negros 1. Ini ang mga area sa Gihulngan, Isabela kag Mrs. Padilla, including certain portions of La Libertad. So, specifically, diri ni nagalihok ining si Django. Ginatarong na tanaw naman ng iya role dahil siyang mga naka-participate especially sa mga pagtakay sa civilian. Kung may mga incident with sa civilian before, amo ni siya gintudlo base man ni sa information sa mga ka-operates na before nga involved siya diri. May daw mistaken nila, o hindi man mistaken o ginungod nila sa mga isa ka negosyante ito nga civilian nga ara sa nagihulngan, so involved ni sila diri. So tanaw na mo kaupod siya sa itong tanaw natin, kaupod sa ring nila, May iba nagapamahog, iba nagapangayo sa extortion, kaya mo ang sila ang pamatay. So, amo ni Sir ang dakugid nga accomplishment sa katapos ang 62nd Infantry, sir. Kung makita natin ang mga importasyon halin sa mga tumuluyo man ang nabalaan nila ang ara ni ang presensya niya. Ang maganda na kung tanawin natin ang Gihulngan, ang area sa Gihulngan City, hindi na safe ang mga NPA dahil bago ng pang-tanaw sa mga pumuluyo dito, pag-ara presensya gina-report nila. So, as mandated, kada mo ginang prime o main na responsibility sa ating tropa is to maintain ang peacefulness area. So, gina-actionan nila ni ang mga information pag nakalabot. Kaupod man sa atin na Philippine National Police. Laban-laban assessment naman na maghina ba ang presensya nila. Halos very minimal na lang. Balaan mo, makita, mabalaan man nila na hindi sila safe dito. So, ara daw less na armado nila dira sa Gihulngan City. So, dasiling ko nga maglaba pa nila ang mga insidente sa mga extortion. Wala mo gina-report man sila sa pumuluyo. So, pag isa ilaman sa pumuluyo, so mahatag man nato ng appropriate
nga action sa ila informasyon. So, ma-discourage kini sila sa pag-ila mga extortion activity. Okay. And then ang mga pumuluyo, sir, mayara naman yan, sir, sa mga livelihood, yes, sir, no, nga gikan sa government. Ara ang ang sa serbisyo karabat sa Gilman City kaupod ng provincial government ka Negros Oriental kaupod ng ang city government of Gilman City, especially ng ila city Alcac, ara ang mga serbisyo karaban nga ginahiwat nila. So ara man ang naka-earmark ang mga training nga ihatag sa TESDA, mga livelihood training. Kag ining area ka Gilman, kung sa pundo man sang NTFL ka, ang mga na-cleared nga barangays diri makabaton man sa mga additional 20 million each for next year. Pag ma-approve ning budget subong nga tuig na ma-approve ang budget for implementation next year, kaupod ning mga barangay diri sa Gulngan City nga nadula na or na-cleared na from influence area. Okay, so sir, mga pila na, sir, ka mga barangays dira, sir, ang na-clear na, sir? Tanaw ko masobra man ni mga pulo ka barangay. More or less, medyo madamo-damo man diri ng area sa may Gilman City. Sa ako na rin nakongratulate ko itong recipient sa award sa pagkilala sa ila dedication, yung service nila sa pag-action to sa sa information. So, and also, akin man nga ginakomend ang mga pumuluyo nga naghatag sa informasyon nga paagi sini mga NPA na sa mga hostile actions diya, kung may mga plano man sila, matatap na natin ang ilang mga plano. Boto Bombo Dennis, ang payag ikan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte Ricardi sa na-award o kung nahatagan sang medal bangon nga na apprehendida ang isa sa mga notorious hitman sa NPA, Bombo Dennis. So mayaman niya, test da bulig mo sa kampanya sa atong sining militar, kasi sining of course hindi mo ni guro ma-achieve, hindi mo ni maangkon sa atong sining militar kung wala ang full support, impormasyon gikan sa atong sining mga pumuluyo sa mga sibilyan, Bombo Carla? Yes, sakto gina, Bombo Dennis. Sige? Bombo Dennis, sa mga ng report, nagikan sa patrol, si Bombo Carlamina para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Damos salamat ako magkala mainit defensor report kay kada sa patrol ning pagpasilungog sinaton sa mga membro sang 62nd IB kag PNP kag pila pa ka mga individual sini pagdakop sa sining kinakabig ng notorious hitman sa New People's Army dito sa may gihulungan sa dan nga bulan makabayan nga may duwa ka mga kaso sang ginapakatubang murder. Dito siya na tiklo sa aton sini joint forces sa aton sini PNP kag Philippine Army. Kung duman sa ligid tinitdan adlaw may tatlo man gani ka membro sa NPA nga nag-surrender ito iya sa may syudad iya sa Kabangkalan. Nga nagbalik na sa sabak sa aton siniya nga gobyerno. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 55 minutos na kaligid sakta nga alas 12 sa do. Pagbalik sa inyo para tutunan dugangan ta paning mga balita ining mo reklamo sa isa ka residente dira sa may barangay Tagob ining dalan blada nga nalusbot in Bornal da taklob nga na wasak do kadugay nako gyapon makayo do kadelikado iba lang ta karon pagbalik sa iyo para tuntunan sa report naman ni Bombo Andrew Burgos. Inatanan natin panamalikan, makalikadabang pinaka-importante nga mga pahanumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo!
Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhadwaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
10 tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibuluan angod sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa
pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tungluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Radio Bombo! Balik din pagpalakad sa prantutunan na bombuana sa Oktober sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time. 8 minutos na nakalabay sa takna nga launa sa hapon, mga kaibigan. This time, report naman ni Bombo Andrew Burgos live from Barangay Tangob, ining reklamo ang padangat diri sa Bombo Radio Bacolod sa isa sa mga residente dira. Angot sining guba sa dalan, ang dalan blada do na rumpag ni may porsyon dira nga nalusbot do kadugay no ay kuno gyapon makayo o ti delikado para sa mga tawo nga naglabay kag sa salakyan man sa may area sa nga barangay Tangob kay ining area alagyan gini no padulong sa may barangay hall sang barangay Tangob, mga kaibanan no ibalon tani no kay kaupod makaroon bumbuan do dito ang isa sa mga barangay kagawad no sa barangay Tangob para may buluan no maaksyonan bla kay mahulat pa nga may aksidente nga magluluntad sa atong kadalanan na bangod sa pagpabaya naton, negligence naton ini mga manhole kis ang bukas ini mga dalan nga lubak-lubak wala sa mga warning device ngas nato ti hamper sa flow sa atong traffic, delikado para sa atong sini nga mga commuters. Dapat siniya kung mga mo mga kitaan sa problema, no? Kwanda yun, gaan aksyon sang natungdan, barangay dara, i-report sa barangay official, ang barangay i-report sa atong syudad, kung iyan lookout sang syudad, iya ka city road, no? Para ang aton DPWH so maaksyonan no? Kung mga area nga iya lookout naman sang area sa DPWH i-report mo na no? Kaya sa mulat pa may maksidente, may madula ang kabuhi, may mahulog sa buho, may magkalapilasan, may magkaladisable no? Kag antes pa kita iya mag-aksyon di ko siya kung di mo padangat ng reklamo sa Bombo do hindi pa i-aksyonan no? Sang natungdan nga ahensya sang gobyerno, mga kaibigan. Sorry sa pikilinyo, live report po sa kay Bombo Andrew Burgos, sining problema buho sa dalan dugay na nga wala ba tagaan aksyon. Bombo Andrew Burgos, patrol Kamin. Bombo Dennis, live kita diri sa Purok Pag-asa sa Barangay Tangob, which is Bombo Dennis, may gipadangat na diri sa itong reklamo. Nanungod di Bombo Dennis, isa ni ka bahin sa nga dalan nga natiphag ini no kun na gano gini Bombo Dennis nagusmod bala ang semento itungod nga halo na regali Bombo Dennis ang ini nga dalan sa italom sa sini nga dalan kung saan pa bala dinabab na bala sang tubig kung tanaw naton no duging kaon sang tubig ang duta dire no kay tungod nga halo na bala so subong nga simpo dati kabalo kita nga pilagid ka beses ang maulanon nga panahon. Pedro Bombo Dennis, so sa pagsigisigi nga pagtupas ang ulan, kaga ang tubig Bombo Dennis, nagasaka man ang level ng tubig, nagabaha.
So amo nang rason mo din sa pag-abab sang sining mga duta sa idalom sang siling ning dalan no. Bongbong Andro? Yes, Bongbong Dennis. May kanal da sa kilid daw? Actually, Bongbong Dennis, tamburong na diri sa kilid. Okay. Pero sa piyak to Bongbong Dennis, suba. No? Suba na to Bongbong Dennis. Kaya may mga impormasyon makita diri nga nabaton mismo diri sa mga residente. Especially magabot ang asod-asod nga pag-inulan, nagabakwit ang mga pubuluyo. Diri, no? Kaya tungkol nga nagasakang liberes ng tubig. Hasta nga gasulod sila mga panimalay. No? Tido medyo perwisyo man ang pagbaha man sa diri nga porsyon sa may tuon naton nga bahin Bongbong Dennis. Pero balik kita diri sa may dalan nga natithag. Kaya rin diri Bongbong Dennis ang mga residente diri bala nga malapit man diri. No kaga sila man diri Bongbong Dennis ang nakabalo ko paano ginibala natithag. No ato man ipasaysay subong nga udto ang isa diri sa Pumuluyo no. Nga rin diri mismo Bongbong Dennis sa tubang sang natithag nga dalan diri sa Purok Pag-asa. Sir, good afternoon no. At ano ganito ang kumpleto nga pangalan, sir? Rolito Bravo. Si Sir Rolito Bravo Bongbong Dennis, no? Ang balay ni Sir Rolito, aral lang di sa aton nga na kilid, no? Sa may natuon naton nga bahin. So, Sir Rolito, paano gini sir nagtabo ang ini nga pag-tiphag sang dalan diri, sir? Nag-start ang tiphag ni mga October 12 ang gabi siguro, mga past 9. Na naglabay nga nga salakyan. Di lang mula ano klase salakyan, truck or van. Basta gulpil lang nga doon naglino kami ko rin sa ilang balay diyo. Kami nagbore kami sa kitanaw namon. May dako lang nga buho diyo tapos sa lakyan wala. Sa lakyan kaya nakaano di. So siguro agar nga ang una yang mga roida sa ulo nagpag-truck pero sa likod siguro maturo nga nag-usmod siya. So amo to naglilagabong yung persa siguro. Paglaban to naman sa punta kung sino ang ang concern nga nakaamon na sa lakyan, hindi man siguro sila, sino man nga Pero after na nagpanic man kami, kinbutangan ng protection sa mga device nga mo na nag-produce mga suga, o sa mga mga para na maprotektahan ang mga galalabas, ang mga pamuluyo. So mga na-notice namon na concern sa ang puro president namon para i-report sa barangay hindi naman trabaho para magpasa sa barangay. So sa kaga naglabay siya gitanaw yan lang. So na-report naman ko So ang barrier ni nga yalo mga 5 days. 5 days nakabutan nimo. Nako, ang ba kung mga tanong dinamo kung namon, amo gibuat namon na temporary akong nagbutang mas sulat lang kung mga Pero sir, pila na ni kadlaw ang kadugayon sang ni way para gyapon na ni nakayo diri? Wala ko si Mr. Kagawad Amadeo ko lang kagawad diri kasi si Katrina Katrina nga naka-concern nga kagawad tapos ang point namin, ang may kami din nga kagawa, si Mr. Montayo, ang bal niya nga, dapat panggili sa city engineer. Oo, kaya kita ko nga So, amin ang huring-huring naman. So, hindi mo communicate kung tama nga rason kung sinong konto naman, puro presidente, barangay, o city engineer. Wala kami papel, hindi magbuhat papel. Ikaw makabulo kung hindi mo makadto? So, ang concern naman naman, na mataktak pa lang temporary diri. Tapos barrier, tapos one device. Kasi nabaso kami galing sa galalabay diyo. Kaya pabalik namon. Dapat butangan natin sa mga warning device. Kung sila lang, namon trabaho mo. Kaya kita isang barangay. So, napasisan na lang namon. Kasi makakapikon lang, magbalik ka paglaw. Masuga ko diyo, butang ko na diyo. So, pasalamat ko. Nagtagaan natin so na man ang problema diri. Kung ano gitang konsensya sa barangay, kung sa mga gawad, kung sa property niya. Sige, mula na siguro. Sige sir, salamat. Bumbandro? Yes po, Dennis, no? Huwag pa madabay nagburahog ng tao, huwag pa madabay nag-ugad ng motorsiklo sa lakyan, tricycle. So, para Bongbong Dennis, ang una to nga sa lakyan, kaya buto Bongbong Dennis, ang naglabay diri balati, ang iyang ulihing roida, sa may pangulihib lang roida, ito muna diri guro ang doon na pero hindi kita tanto bla Bongbong Dennis nga na stock siya or nahulog isa sa buho no so at least wala so party wala pa mati hindi man na diri nato gusto nga maabot pang tion nga may mahulog diri o kung may magkalaunga diri sa buho no sang sining nga dalan pero Bongbong Dennis regarding to sa
concerns man nila ni Sir Rolito Bravo, no? Bombo Dennis, actually kaupo din nato ng isa sa mga concern kay Barangay Kagawad man. Na si Kagawad Dindo Amadeo, syempre Bombo Dennis para sa iya nasakupan niya man din area Bombo Dennis, which is malapit na lang din kay Kagawad. So para sa iya siya man mismo nagapangita man sang giya, no, para tagaan na rin isang solusyon ang nasilingin nga pag-tipag sang sininga dalan. Imagine dan Bombo Dennis, masobra na kuno 15 Dias ang concern diri sa mga reklamo sa mga pumuluyo. Kaya tanan rin doon nagakabalaka naman kag nagaproblema kay basi bala kung anong mga aksidente diri bala ang magaluntad sa sininga bahin sa nga dalan. So Bombo Dennis, subong hapon po nato ng Kagawad, no, sa barangay Tangob nga si punong barangay Kagawad Dindo Amadeo Kagawad may hapon, no. So subong tayo nabatian naton to ang pagsaysay ni Sir Rolito isa madiri sa mga pumuluyo diri nga apektado. So Kagawad, kamusta na ni subong ang status sang pagkakayuho nyo diri ang dalan nga matipag Kagawad? May tugali sa tanan sa labi na gid sa tagpamati sang Bombo Radio. Ang ani nga problema nagdabot ni sa amon to sa barangay. Okay. Which is nga nasulod ni sa amon nga agenda kag naprobahan naman namon nga i-prepare namon. Oo. Ang ginayo ko lang sa pumuluyo nga kamula lang follow up sa barangay sa kay Kap para mahingagaw para matapos sa dali lang nga inadlaw nga siniyo kay hindi ta magulat nga may matabo pa di nga aksidente sa sininga lugar. Oh. Okay Kagawad, so kamusta ang sabayan sang barangay? May na propose na ni? May ara na may allocation na sini. Okay. Ang ginahulat na lang sini is material. Muna ganing ambal kung ang pumuluyo na lang mag-follow up sa Purok President. Okay. Kay para makadtuan niya. Para mapaubra sa sinina guro kung ano mo lang kay kami ang mga Kagawad ya is legislative lang yan mo. Pagwa lang kami kwarta, ang obra yan na isang executive obra ya sa kay Kap na din na papiniser kay na aprobado naman namon sa barangay. Okay. Sa pila ang budget? Pila budget Kagawad? Daw hindi ko lang po daw dako ning budget ko. Kay ang sini daw mga 4 to 6 cubic lang nga balas nga magamit yung bato. Okay. So Kagawad, at ano ang reaksyon ni Kaptoli? Kay di ba nagbalik na si Kaptoli diri? Okay man kay naprobahan niya man. Bali nga mula na ulo hinay lang kinalan papalo up lang siya para matapos na dayon. Okay. So kamusta sino naging Purok President diri sa Pag-asa? Ang Purok Presidente si Alfonso Losada, bali appointed yun na yan, hindi elected lang ang Purok Presidente. Appointed lang siya. So balik Kagawad, kamusta? Ano di ang ginaobra ni Purok President? Pangita mo sa ibang tagig nga solusyon para mapadasig ni? Hindi nagligad, ng timingan, nga duha kami diyo, pag check up ko sini, naging pabalo ko ni Mr. Bravo, pagkadto ko nga ari man na di sa timing man, nagambal ko nga ipasulod ko lang sa agenda, kay timingan gid ng mga 2 days before sang amon nga sesyon, natabo nimo. Ano nga adlaw, ano nga date kung nadumduman mo Kagawad? Martes ni nga adlaw naguba guro. Martes. October Lunes ang gabi. Lunes ang gabi. Naguba ni bali nga nagkitanay kami di kay bako the next day may session na kami muna timingan gid kay bako pasulod na lang. Nagsulod naman. Okay naman. Pero ginahulat na lang gid yang construct na ni kagang material. Ang material ko magabot mapakayo na dayon. Amula lang na. Gamay na lang ayo na mo pumuluyo nga ma-delayed. Kay ara naman ang coming naman gurong material sini. Para mapakayo ta dayon. Pero sa Kagawad ang posible malauman ding nga mga date? Sa akon do wala ko gid do wala pa ko idea sina kay siya lang na nga mo kay ni natapos naman namon ng iban nga sa bidding amo naman lang niyo. Bali di siya mag-advance lang kami diya sa material, okay naman ni. Okay.
Sige. So kagawad no, may ano ka na lang, mensahe mo na lang sa mga residente dere. Ang ano ko, pasensya lang kami kung daw ulo at pasarangamon nga pag ano sang ano ni pero giningagaw ni namon to sang pagtipagid sini mga 2 days before. Nagsesyon kami mo gipasulod na ni ginaprubahan man sa majority tanan kami nag-aprobar man kami mo. Kaya mula lang na gamay-gamay na lang ulat doon tangan simpo kay para mapakayo. Kagawad ko na, magiging ka salamat. Bumbo Dennis, no, amo to ang bahay ni Barangay Kagawad na Dindo Amadeo Bumbo Dennis, nanungod sa sining problema dari no sa dalan mismo no sa may purok pag-asa Bumbo Dennis. Bumandro, ano na da ang area abot sinong dalom sina sing dalad sila ng Canada kanal o imburnal? Actually Bumbo Dennis, hindi man siya masiling naton kanalokon imburnal no. Ano lagi siya ang balas bigla Bumbo Dennis, do malutak bala. Halo ang sa dalom gali. Kalong gid siya Bumbo Dennis, kalong gid akong tanawon na. Kung sa mga tanawon ta doon nagporma doon nag sinkhole sa mo na naghalos dalom nagyan sing bugat na salakyan ano na nga narumpag na dra. Eksakto. Do sinkhole siya Bumbo Dennis, eksakto gid na no kay tungod nga kung liyon to naton pertigid ya kahalo Bumbo Dennis no doon nagkala do ano kalapad ng buho dabi kun mapukos-pukos ta gamay no para makita ta do ano kalapad ang buho ang circumference black sa banta mo pinaka-fit in circumference kay do ano kadalom na da pila ang size ang buho gani pagtanaw mo kagawad mga pila ning size ang buho gid hindi pa ko ka estimate ni pro sobra ko rin sa kami man kung sobra sa ano sa 1 meter by 1 meter dako ni nga buho mo no atakan ko do ka metros so kay kung tanawon tala ni nga buho do makasulod ni ang isa ka tricycle kon isa ka kiri dako so kung tampukan mo ni bisan isulod mo guro ang 5 ka karbaw to kulang pa ka dako dalong bumbuandrong buho sina lapit dalong sa Bumbo Dennis no kung tanaw ko magsuot ko gani lapaw gini sakon okay lumapaw ni sakon ng buho no inali ko may magburahog dagli nga motorsiklo kon tricycle dula sa amo gid Bumbo Dennis hindi kay guro kita itungod nga pertigid ka dalong bala i-try ko man di kay inalili mo Bumbo Dennis kung mga may isipon mo guro may 5 lang guro sa pagtan kay kun kuano mo do piyak isa gid na kalin ang porsyon dira ang na-okupar siya ng buho. Eksakto gid. Isa gini Bumbo Dennis ka ano ni no? Ka area diri sa dalan. Kung isipon mo kung magsulod ko di guro Bumbo Dennis, 20 guro sakon makaigo guro. Tigo sini Bombardo at tabi ka nagiya ko kung dalom da burnal nga may posible nga nagrumpag. So sinong sulit nga duta. So nangguwa sila nag sinkhole siya. Amo da narumpag ang semento ang dalan si babaw. Eksakto. Kay do na i-road bala Bumbo Dennis, ang balas dire kay because ang sunod-sunod man din nga mga pagbinaha dire balas sa dring area. Ito gin i-road sang tubig baha ang duta sa idalom sang sining dalan no. So ito do nagtuga gid Bumbo Dennis ang pagkaguak sang dalom sang sining dalan Bumbo Dennis. Pero sa aton nga tuo nga bahin, amo na ding tamburong, do tatlo ka bilog ding tamburong kagawad no. Tatlo sa dire, dito pagit sa piyak kag sa dire es Bumbo Dennis sakto no. Tatlo ka tamburong na dito no. Ito pagit sa piyak no, which is kung tanaw na to di konektado man ang mga tamburong sa dire nga bahin Bumbo Dennis. So dapat da magaangin na i-budget da nga pagtrabaho kay kadelikado da basig may mag-ungad dira nga salakyan bla tamabalan tibayo man tago si Sir Tuginaw pubulo da kido iyan lang suga ginabutan da kun gabi para maabisuhan ang mga galalabay da. Oo, insakto gid Bumbo Dennis kay kung tanaw na to di medyo madulom-dulom dire mo no kung mag-abot ang oras ang kagabihon. Kaya tungod may mga panimalay madiri Bumbo Dennis pero hindi gid siya bala matagaan gid sang inak bala nga suga ang diri nga area which is kung dinhi nagtugas ang buho or paggatipag sa sining dalan. So tido delikado gid but at least bala Bumbo Dennis may mga inisyatibo madiri mga pubuluyo naging bararal na nga which means nga tido delikado hindi na nga malabyan kay may mga may mga warning device madiri Bumbo Dennis. Naging butag diri sa sa may unahan mismo sa nga na sila ni nga buho sang dalan Bumbo Dennis. Kaya may lada ko ng galabay na impresionado kung kasi may pangayaw da blang makalabay kag hindi masunar kag hindi matalupang dandang early warning device na dapat bumurahog sa bla.
Oh, insakto gini no, kung matabo na bumubudenis, dako gina nga bukol, no. May lang kung bukol ti kung tuga pag inabis ang pagkadula sa kabuhi, dapat matagagin man isang nagkakaigong atensyon para masuguran na diri bumubudenis, which is nagasiliman mismo si Kagawad Amadeo nga hulat to na lang gid no, kaya materials kaga may allocated budget naman ni bumubudenis para ma-construct ang nasiling ni nga dalan o sa barangay Tangub Bumudanes. Sige, kung makahapit mo karon sa kay Kapitan Noleda, basi pa magkuan sa manpayag kung saan o ginamasugdan daw obra kay dapat ason matapos sila para di man mahalitan ang mga pumulo dira, Bombo Andro. Yes, amo na gani Bumudanes actually no, nag-usisa gid kita kay wala na sang ibang diri nga mas mayo pagid nga pwede nato mapamangkutan regarding ni kung ari ng presensya ni Capnoli Villarosa sa may barangay hall Bumudanes, but ti masubo man nga nabato na itong impormasyon nga wala diri sa no. Ito nga may ginpadulungan sa Bumudanes, nga importante man nga mga kalagtuan kay mas mayo tani tod Bumudanes nga kuhaan siya naton sa pahayag regarding sa diri nga concern. Well, at least may lakayara presensya ni Kagawad Dindo Amadeo. So bilang kagawad man kagang masiling diri na Bumudanes kasi di ang pinakamataas man nga posisyon diri sa dring area. So ginkuhaan siya naton sa nga tingog no, nanungod sa sining problema. Dire kag para ma-assure man Bumudanes sa mga pumuluyo no, para mapa-assure ang mga pumuluyo dire nga natagaan sa atensyon sang barangay Tangub ang nasiling ni nga problema dire sa Purok Pag-asa Bumudanes. Sige, tingnan ano ang malabot si Kap Nole no, para at least na ma-assurance man ang mga taga Purok Pag-asa dira nga dapat makaiuna matapukan na dira ma-repair sa mas madali nga tinuon na Bombo Andro. Yes, Bumudanes no, tiga lao pa mga residente diri nga matapos ini kag mataga na gid sang solusyon sa sa madaling nga panahon Bumudanes. Sige. Yes, Bumudanes live diri sa barangay Tangub ni si Bombo Franz Andro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Damo salamat Bombo Andro Burgos. Sumunta pag tutok ni Bombo Andro Burgos ang residente nga nagreklamo. Of course, isa sa barangay Kagawad na barangay Kagawad Amadeo nga nagpasalig na ba ngati na kuan na gid na may budget na inog implementar ng trabaho no, may budget na for material sa sining nasambit yang pag-obra. So dapat no dasigo na kung pwede pa man lang sa semana masugdan na by Monday dapat sugdan ang trabaho kay the more nga nagalugay na dira no, siling ko ang risgo bula sa aksidente base may mga tricycle tawag na to may tricycle galabay da may motorsiklo nga naglabay dira may mga magagmay nga salakyan naglabay dira so base ibla kon maburahog dira sa sabit kabo delikado no makahalit pa sang kabuhi base makatuga pa sang pilas or base makatuga sa pagka-disable sang pumuloy dira sa siling nasambit yang dalan mga kabayan. Sa panawagan tada kay punong barangay Noli Villarosa kung may budget naman lang pobrahin na bisan si kapitan ng garigunon ay magkuan na ida mag shoulder dira sing nano da pagpobre importante safe na pumuluyo niya no da sa may Purok Pag-asa no barangay Tangub sining syudad ya sa Bacolod. Sa bagay sa iba naton diri nga mga area sa Bacolod daw kita sa mga kaangay sila nga mga problema blas dalan mga gusto may ara ka makita ko mga manhole no ang taklob si manhole nagaka utod no nagaka rumpag man no di ko sa kitaon na ang buhos na lamang kadaling burnal nga delikado man sa aton sini nga mga nagalabay mga nagalakat, mga salakyan, no? Sa mga interior streets naton, swente sa mga buro barangay man naton. So may kaangay ka mo siyang mga concern, ipadangat yung gulong sa inyo sining barangay. No? Kung hindi matagaan aksyon sa inyo barangay, ipadangat sa bumbo kay gaan tan aksyon. Tungtogon tayo na yung mga natungdan nga inchas ng gobyerno dira o mga natungdan ng mga barangay officials. No? Kaya kung sa ito mo nabudlay sa ito pang gobyerno, bla, kung hindi gani mabulabog, kung hindi gani maglabot sa itulupangod sa Bombo Radyo, daw ginapabuyan-buyanan lang sa aton ng mga public official. Pro kung mapitkan mo gani kag tiradahan mo sila nga daw pabaya sa ila sin obligasyon. Madasig mag-iho. Dasig pa sa squat. Tiulaton ta pa iya nga may mag-ungad. Hulaton ta pa nga may madisgrasya.
kag antes kita mag-aksyon. So, dapat aksyonan ta nga daan para mapreventa ang anuman nga malain nga resulta, no? Sining mga kaangay, sining nga mga makabig nato ni obstruction sa aton sining nga mga dalan, no? O, timayo man na, at least ang konsiho din na dasig man aksyon, nag-aprobar na din sa budget, gulang na i-implement na ang pagtabon, no? Pag-repair sining dalan ti amakupiak kaya nga lane sing dalan ang kopado mo ti maglabay kadi maniko agid, no? Makuha gid sa piak nga area ho, no? Para makalabay kadra kay ti ang one piak lane kopado gid mga 2 metro gid todo ti kos ka delikado sinali umungad kadra motor-motor ka lang dumasok ang ulam mo da aguma di ka na pa sag uli mga kibanan. So gwa sini do nagkuan sa do nag-sinkhole siya. O, naghalo sa dalom, ang tagal paglabay siyang salakyan, kung mo nga halo sa dalom, waya masarangan ang bugat, abo nga na wasak noong si bobang porsyon ng simento, kaya nag-usmod, hulog sining sinkhole, buho, no, dire sa may dalan sa Purok Pag-asa. Barangay Tangob, no, sining syudad ya sa Bacolod. So panawagan ta kay Kapitan Oli Villarosa, kap ay kuan na daw gagawin na poblana yo para mangin safe man ang mga pumuloy mo dira, partikularmente mga dalabay dira nga taga Purok Pag-asa. Kuan mo lang ni guro isa kadlaw ng obra guro tapos man tabunan mo ng buho ng simento si babaw. Isa kadlaw nga ako nakumutano, isa kadlaw ng obra, kompleto ng material. Tapos, na dayo ng problema, dira, no? Sa mga pumuluyo, sa may Purok Pag-asa, Barangay Tangob, sining syudad, sang Bacolod. So, galaom kita, matagaan na sa malasing aksyon sa punong barangay, no? Dira sa may Barangay Tangob, ining problema, ining buho, ining sinkhole, nga nag-usmod din ang dalan sa nasambit nga lugar. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 33 minutos na nakaligid stock na nga alauna sa hapon. Malapot ang dapat na si punong Barangay Olvido, no? Sa Barangay Bloomingtreet, Banwa sa Murcia, Budora lang gid sing linya, no? Kay ining update ni, no? Sining problema to bla sa hospital waste dito ginhaboy sa may Purok Tumpok, Barangay Bloomingtreet. So kapon do may mga negosasyon nga ginpatigaw, may dialogo in between sa LGU sa barangay kag sa management sa nasabit nga hospital, no? Gusto tayo bulang ko na ano na tong development kasi ko ti health hazard, no? Ining mga hospital waste, no? Nga da karon ginaboy sa may Purok Tumpok, Barangay Bloomingtreet, Murcia. Ito lang idalata masiligad nga Sabado nga ginareklamo, ginayamo man sang pilad na kumapumuyo nga magkatuga, no? Naalarma sila, no? Sa ila kaayong lawas bangod sining nagalinapta, hindi usto, hindi proper nga pag-dispose sining mga makabig naton hazardous waste, na mga basura gikan niya sa isa ka pribadong ospital diri sa may syudad sa Bacolod, na. So bantayan na makaben na sa mga masunod natin ng mga public affairs program, no? Ang pahayag, no? Ang development sining nasambit yang problema mga kibanan. Natapanahon din sa pagpalagad siya tuntunan na Bombo Hanay Saudton, Yulagad, Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio, Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una,
dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base trabaho, nagataas sa pag-usa sang alcohol